sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, AstraZeneca ginapangaway ng gobyerno probinsyal nga magpirma sa multilateral agreement. Pagpauntat sa mga proyekto sa kabukiran ginapanawagan sang simbahan. Sa balita national, 30 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine na secure na sang Pilipinas. Criminal complaint ginpasaka sang NBI batok sa mga opisyal sang PhilHealth kag dialysis provider. Sa balita international, US Vice President Pence ginatagan ultimatum sang Democrats para pangunahan ang pagpahalin kay Trump. Samtang balita sa sports, NBA hindi pauntaton ang season sa piyaksang exposures sa pila ka players sa COVID positives. Balita entertainment, Catriona Gray wala sang cake pero kilig sa homemade birthday pizza ni Sam Milby. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang 5 kabagay nga pwede himuon matapos ang lockdown sini nga 2021. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Enero 12, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Okay, good morning na liwat sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Bia Jonathan, good morning dira sa imo. Kag kay Alex Monteza, of course, advance happy birthday kuno kay Baby Dorel. Baby Dorel. Sa kay amigo naton Juan Bolgallo dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning sa imo. Sa kay Susan Jaime Allen dira naman sa Houston, Texas. Mayang agaman. Dali lang. Kay Michael June Season, greetings na kuno sa Sumag Elementary School Batch 88. Victorio Hison Jr. Nag-monitor lang si Michael June Season sa Chateau Elise sa Paranaque. Liza Joy Ilon Amoroso, time check 7:04 a.m. Advance happy birthday Miss Dorel. Bati ko may countdown ko no. Press Dennis Richard Tibor Roma. May countdown sila Countdown, ni ang yeah. energy. Amo kay do New Year ba? May countdown. Thank you kid sa mga nag-advance greetings, Action Boy. Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Okay, Noel Ilang kay Amar. pagkatapos sa akong birthday, may ma-countdown man ko. Balos-balos lang ni. Noel Amar, kumusta po na Houndis Bacolod? Medyo maulanon no? Maulanon. Do pila na kadlaw actually, tapos may LPA pagdaan subong. May Pero LPA. ara iya sa Sa weather, General City, General Santos City actually. Sige lang, dito kayo aton nga weather update ha. Oo. Sa kay Helen akong Filinora Oliveros, Helen Pacheco Normal, watching from Cavite. Good morning lang kuno sa Silay City, no? Keep safe lang gyapon dira no sa mga taga syudad sa Silay, syudad sa Talisay, Ibi Magalona, kag Victorias, no? Gina Hirona Fernandez. Good morning. Good morning, man. Sino tong great mo birthday to? Karon lang to kay karon sa lang to. Transistor Radio sila nagapamati Action Boy. Okay, sige. Si Claudine kag si Clovey. sige. Tsaka man guro pag-pronounce ko sa ngalan Kag kay Chloe, Clovey. Chloe, Chloe. Ara na siya, Sino? Ito, Miss Lulu mo. Ay, kalahin. Action Boy, si ginatam yun ni Sir Alex Montesa, si Guillermo.
Vicente Simeliano, Aksyon Dorel, advance happy birthday pagig kuno. Halin sa check-in hotel. Okay, thank you so much. Sige. Noel Amar, sa amon diri tugnaw gid diri sa amon minus 7 below. Minus 7, negative 7, no? Negative 7 below 0. Freezing point na action boy, no? Sobra pa eh. Ang freezing point, 0. 0. Sobra pa eh. Sobra pa. Negative 7, nagidya mo nga. Perfect. Nagyan ko muna. Ha? Pertina, tugnaw, nagyan ko muna. Nagyan mo ng snow, gid ya. Oo, nagyan ko na. Una ang below sa minus negative 0, ka man 7. sa snow. Kuan lang ko, kuan bala ng ano ganina. Hindi, tampisaw snow, tampisaw. Kuan bala ng tampisaw yung bako yung ice skating. Ice skating. Aso siya. Tampisaw kayo tapos may background ng music nga, habang bata pa, magtampisaw sa ulan gali. Sa snow niya. Pero nga, amon niya lain, amon niya nga, amon nga, ang music na, amon niya. Ano? Hawak kamay, kaya uyat ka, hindi ka kabalo mo. Hawak kamay. Nag-ice skating ka man. Ha? Nag-ice skating ka man. Nagtanaw lang ko sa ice skating. Away ka, nag-distilaw. Ang kita ka na sa Olympic Stadium sa Beijing, so nag-Olympic, ang Olympic Stadium nila. Bilog na ice ang sa tunga. So dra sila ga, no? Oo, tigin na game. Sila mga, mga activities dira eh. Ate, sige. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:09. Sa aton may balita sa lakat sang panahon. Las 3 kayo na sang kagahon ng low pressure area. Nakita ninyo sa 170 kilometros na bagat na nasidlangan sa General Santos City. Ang tail end sang frontal system ang nag-apekto karon sa Visayas. Samtang northeast monsoon naman ang nag-apekto sa Luzon. Ang Central kag Eastern Visayas mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan kag pagparagu bangod sang tail end sang frontal system kag LPA. Ang Western Visayas, Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ang Calayan Islands mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan bangod sang northeast monsoon. Sa aton nga temperatura, mapatyagan ni sa 22 degrees Celsius, tubtub sa 28 degrees Celsius. Ang adlaw, nagbutlak la 6:24 kaina sa aga, magatunod naman la 5:45 karon sa hapon. Sa nagapangunan naton karon nga mga balita lokal, ginpangabay na sang AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga magpirma sang multilateral agreement sa pagbakal sang AstraZeneca vaccine kontra COVID-19. Sunod kay Governor Bong Lacson, las 5:45 sang kagahon Enero 11, nabaton sang probinsya ang email halin sa United Kingdom-based company nga AstraZeneca nga nagapangabay sa pag-docu-sign sa kontrata. Doon ang panilakson, ginmando man sang AstraZeneca sa gobyerno probinsyal nga hindi pagipalayag hindi magpalayag sang dugang nga detalye, magluwas lamang sa pagpirmahan na isang kontrata. Ang DocuSign amo ang ginakabig bilang pinakamadasing nga pagproseso sang kontrata pagi sa pag-download, pagpirma kapag padala sang dokumento. Sunod sa gobernador, una nga magabakal ang probinsya sang 100,000 doses sang bakuna para sa 50,000 ka mga Negrosanon. Ginpahayag ni Lacson nga sa masunod nga pagbakal, posible nga malakip ng iban nga mga local government units kag pribado nga sektor sa Negros Occidental. Ginpahayag ni City Councilor Ayesha Villaflor ang chair sang authorized persons outside the residence sa apor nga naghagan-hagan na ang kadamuon sa mga apor nga nagsulod sa syudad sang Bacolod subong Enero 2021. Sulo kay Villaflor, mas madamo nga apor ang ilan akomodar sang Disyembre 2020 nga iya ginabanta yara sa 200 tubtub 300. Base sa Executive Order No. 61A ni Mayor Evelio Lunardia, ang apor ang kinahanglan nga magpresentar sa company ID, work order kag medical certificate.
Ginapangabay ni Villaflor ang mga apor nga dapat manegatibo nga RT-PCR test result sa pagsulod sa syudad agud malikawan ang posible paglaptas sang virus sa ila kadtuan apesar nga hindi required sa idalom sang EO sang alkalde. Ang SK Federation sa Bacolod ang bukas sa pagbatong sa in-kind donations lamang para sa mga biktima sang pagbaha sa Northern Negros. Samtang nagapanawagan ang simbahan katoliko sa gobyerno nga unta na ang mga proyekto sa kabukiran nga sakop sa Northern Negros Natural Park, ilabi na ang makaguba sa Durang Mangad agud hindi na magluntad pa ang pagbaha sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapati si Father Chris Gonzalez ng Social Action Center sa Diocese ng Bacolod nga kakulang sang kahoy o kung pagkakalbo sang kabukiran ang nagapangunang rason kung nga aginbaha ang maramong lugar sa probinsya sang tialikdan nga semana. Suno kay Gonzalez, ang mga illegal nga mga proyekto kag aktibidad pati na mga proyekto nga may panugot sang gobyerno sa NNNP ang dapat nga unta na bangod ini makahalit sa Durang Mangad kag makaperwisyo sa mga pumuluyo. Duha pa ni Gonzalez, nakakadapat nga prioridad sa gobyerno ang kahimtangan sa mga pumuluyo kag hindi lamang magtutok sa pagpauswag sang turismo. Sa paglangragway ni Gonzalez sa NNNP, nagapadayon karon ang pila ka mga proyekto nga pagpatindog sa mga resorts kag pagpahamtang sa sementado nga dalan. Ginarekomendar ni Gonzalez nga mas pabakuron ang tree planting activities sa NNNP. Ginapanawagan ni Governor Bong Lacson sa mga residente sa Negros Occidental nga tumanon ang ginamando nga preemptive evacuation sa tion sang kalamidad agud malikawan ang anuman nga insidente. Ini kasunod sang pagbaha nga nagluntad sa Northern Negros nga nagapekto sa linibo ka mga pamilya kag individual, naghalit sa mga propiedad, pananom kag kasapatan. Ginihemplo sang gobernador ang preemptive evacuation sa syudad sa Escalante, sa diin may dutay lamang nga pamilya nga napektuhan. Nagapati si Lacson nga ang preemptive evacuation na isa sa pamaagi agud mas siguro ang kalawasan sang mga residente bangod yara ng mga ini sa hilway nga lugar kag wala sang peligro kon maglala ang nagluntad nga kalamidad. Nagligad ni Enero 9 patay ang 43 anyos nga si Marvito Lumanog sa asyenda sa Hirman Barangay Gimbalaon syudad sang Silay matapos matrap sa sulod sa Iapulian nga natampukan sa natiphag nga duta tugas sang mabaskog nga pag-ulan. Right now, we're always encouraging the residents that if there is already a call to evacuate, just follow na lang, no? Question na lang later. So that is a practice by the DRRMO for pre-evacuation, just to make sure the community will be safe. Bagin sang pahayag ni Governor Bong Lacson. Bukas naman ang Social Action Center sa Diocese ng Bacolod sa pagbaton sa mga donasyon para sa mga biktima sang baha sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Father Chris Gonzalez ng Social Action Center, ang gusto magdonar mahimo makapadulong sa opisina sa Social Action Center sa Bishop's Palace. Duha man ni Gonzalez, mas kinahanglan sa mga biktima sang baha ang pagkaon kag panapton. Ginaabi-abi kag ginapasalamatan man ni Gonzalez ang mga non-government organizations sa paghimo sang tikang agud makabulig sa mga nabiktima sang baha. Nakapadala na sang inisyal nga bulig sa siyudad Santa Talisay kag Silay ang Social Action Center kag padayon pa nagatipon sang dugang nga bulig. Bukas naman ang SK Federation Office sa Bacolod Government Center para magbaton sang donasyon sa mga biktima sang pagbaha sa Northern Negros. Sunod kay SK Federation President kag Councilor Aisha Joy Villaflor, nagabaton sila sang in-kind donation lamang kag wala sang cash donation agud malikawan ang malisya. Nagapanawagan si Villaflor sa publiko nga magbulig sa sining nga kampanya kag prioridad nga bulig ang pagkaon, tubig, toiletries, gatas, face mask, alcohol kag bayo. Nagpanugyan si Villaflor nga kung mahimo i-sanitize na ang mga bayo nga luyag idonara. Nagpakiangot na sa ila counterpart sa ibang LGUs nga nahalitan sang pagbaha ang SK sa Bacolod. Ang donasyon ang para sa mga biktima sang pagbaha sa syudad sang Talisay, Silay, Victorias, Cadiz, Sagay kag Banwa sang Ibi Magalona. Pwede man nga magpakiangot sa numero 0942-947-5316. We are only accepting in-kind donation, no cash kita ni Aksyon, no? Ang preferred goods naton are food, water, toiletries, milk, mask, alcohol. Amo gyud ang aton nga preferred nga mga kinahanglan kita ni ihatag dito sa ila. Kababahin sang pahayag ni SK Federation President, Councilor Aisha Joy Villaflor. Pagatalakayo naman sa virtual meeting, patigayuno ni Governor Bong Lacson sa Miyerkules kung buwas nga daw Enero 13 ang pagpain sang pondo sa pagbakal sang COVID-19 vaccines
pagsaylo sang Capitol Building sa siyudad San Talisay, kag pagbuka sa borders sang Negros Occidental kag Oriental. Suno kay Lacson, una nga paghambalan kung ano nga mga banwa kung siyudad ang may natigana na kag magapain pa sang pondo para ibakal sang bakuna kontra COVID-19. Luyag man hibaluon sang gobernador ang opinyon sa mga alkalde angon sa pagsaylo sang Kapitolyo sa siyudad San Talisay, pati ng pagsaylo sang capital city halin sa Bacolod pakadtuman sa Talisay. Diri man pagadesisyonan kung pwede nga buksan ang borders ang duha ka mga probinsya ngayon pasira sa tong Marso tuig 2020 agud mapungga na paglaptas ang COVID-19. Inangin paagi sa separadong executive orders na Lacson kag ni Negros Oriental Governor Dorel Degamo. Sa 11, 12, 13, sa Wednesday, vaccine, of course, the relocation of the Capitol building, and the possibility of opening up the borders with Negros Oriental. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Kag sa katapusan nga balita lokal, narehistro sang syudad sang Bacolod ang 7,531 ka mga negosyo sa unang nga semana sang Bacolod Business One-Stop Shop o kon BOSS tubtob Enero 8, 2021. Base sa records sang Permit and Licensing Office, ang ini nga numero ang 31% sang 23,545 nga total registration sang 2020. Ini ang manubo sang 8% ikumparar sa 25,637 ka mga total business registrants sang tuig 2019. Sa press release ginpahayag ni Mayor Evilio Lunadia nga naglapaw sa ila ginapaabot ang numero sa mga nagparehistro nga negosyo nagliga niya tuig labi na nga may COVID-19 pandemic. Para sa alkalde, nagapabilin sa gihapon nga mataas ang business confidence sang syudad apisar sang epekto sang pandemya. Ang BOSS ang magalawig tubtob Marso 31, 2021. 30 milyones ka doses ang COVID-19 vaccine na secure na sang Pilipinas. Samtang criminal complaint ginpasaka sang NBI batok sa mga opisyal sang PhilHealth kag sang dialysis provider. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na Okay, good morning na sa kay JR Libuon. Kag sa family Libuon ko sa Purok Green Hills. Jordan Hunsay,
Advance happy birthday ko no Aksyon Door sa imo. Sila Thank you ng Georgian. Naga-prepare man subong si Georgian mo para sa birthday ni mo. Sana all. Ha? Abi ko ang napreparahan niyang NPC election. Antes na ga-prepare gina sa para sa birthday mo. Okay. Sige, ate. Thank you, gida, sa pagpreparar. Habitong ko lang akong gift nga ginpreparar ng Georgian. Advance happy birthday man from Nonito Novero. Teresa Linakayaw, advance happy birthday man kuno. Thank you so much, mga ka-aksyon. Sige. Joval Trinidad, nag-monitor gyapon live sa Cabancalan City with care. With care. Pilton Lipura from Pasay City. Sid R. Arc. Mga aga Aksyon Boy, Aksyon Dorel. Shout out lang sa mga taga Town Victorias nga aga pag inaulan na naman. Uy. Halong lang tatanan kag padayon lang. Yes, labi na nga may LPA Aksyon Boy. Halong-halong gid mga ka-aksyon. Siling ni amigo Tawan Bolgalyon niya. Upod ka sa amon Aksyon Boy sa 22 to 24 sa Utah. Sini nga January? Oo, ice skating ang mga RG Boys, Roberto Gallo Boys. Ay, bongga. Ang mga ice skating sila, mapod ko no, sa Utah. Lutupad balay nyo lang siya, no? Ati, ko na muna, amigo, bola, pita lang ko diya. Hagyan nyo lang ko, ha? Ha? Oo, correct mo na siya. Mapagi lang ko. Kalain. Mapod ko to, pragyon nyo ko. Oo. Okay? Amo na ang mayo, boy. Susan Jaime Allen, good morning, man. Kag kay Remia Garcia, mayang aga. Sige, Rafi Bantiling from EB Magalona. Sige, Aksyon Doors. Kay Dive. Menor, good morning. Ambal ni Alex Montesa, sakupan na lang, Papa Boy, ang pamilya Ramirez ng Barangay Granada. Advance happy birthday to Mr. Guillermo Clarito. Wishing you more blessings to come. Okay, sano yung birthday yaw? Blow the cake and eat the candle. Ay, kalain sang blow the cake, kag eat ko ng candle. Ay, kalain. May problema ko sa birthday ni Gimo. Ni ba si Blas sa September pa niya? Gani, grabe ka advance. Ay, tama ka advance si Blas si Alex. Ay, kalain. Hambal ni Sir Noel, Amar Action Boy, kung amo gali Sir Boy, nakakadto ka man gali diri sa America or Canada. Di ka kayo nakakadto, ya? Nga may snow? China. Perfect. China Marjon Lacsonia. Why patuya COVID. COVID. Dugay na to, no? Year, pila na decade ago na, di pa man. Decade ago. Sobra ka naman ino yan. Tiyan lang, ha? Basta mga mamo eh. Si Mama. Marjon Lacsonia, good morning. Advance happy birthday. Thank you so much. Erwin Gonzalez, dira sa may Maaw. Kay Auntie Aida Liharso, mayong buntag da ante, musta mamadiha? Dina Magbato Malabago, good morning. Watching from Locotan, Cabancalan City. Pa-shout out ko na si mama gapamati permi, si mama niya Nora. Thank you Sir Erwin Gonzalez. Greetings kay Anthony Jones Seblano. Good morning Action Boy and Action Doors. Mayo lang kay nakabati ko sang inyo tingog sa radyo kag nakabugtaw. 2 days absent na ko daan sa inyo program. Super bawi naman ko subong. Mas super bawi Super bawi naman siya. Bongga ka gidya Anthony. Do may ano siya karon, may presentation siya karon sa iya nga online paano na siguro to. Now daw kon ka kwa education bala daw naga ano na ganin na daw naga teach ka. Naga practical basta mo na siya. Presentation. Kaya Veronica Santillan Manukan, thank you ma'am sa advance greetings. Sir Noel Amar, Sir Boy, Leo Kambal, kay Inday Dorel, komparente niya sa PBA player nga si Cabatu. Si Sunny Cabatu, tito ko na. Iya bata si Junjun, pakaisa ko na. Sino na sa Junjun Cabatu. Gampang mana. Bata na ni Sunny? Okay. Anggara. Charot lang. Kaya Alex Montesa, I would like to greet an advance happy 9th birthday to my beloved goddaughter. Iyada. Si Cesa Amor de la Fuente. Pwerte nga lang niya na. Okay, advance happy birthday. Thank you very much. Maninoy loves you and Maninoy has gifts for you. Pwerte no. May aragali. Kalain. Kay Warlito Nesha, good morning. Yes, Sir Noel Ote, sakto ko ba Sir Noel, si Sunny Cabato, sa una ara na siya sa San Miguel Corp. Upod sila ni Estoy Estrada, Yoyor Martinez. Yoyong ni siya? Yoyong Martinez. Si Yoyong Martinez. Judy Florentino, good morning. Dras sa may, nagkapamati ko no iya pamilya, dras sa may Bacolod Homes Royal.
kag Forest Hills. Sandra Villarete, good morning Sige. man. Sige, karon naman iba na. Standby na sa mga balita national. Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nakasecure na ang Pilipinas sang 30 milyones ka doses sang COVID-19 kag mahimo pa makasecure sang dugang nga 60 milyones ka doses karon nga semana. Ginhimo ni Galvez ang pahayag sa Senate hearing duha ka adlaw pagkatapos niya magpirma sang term sheet sa Serum Institute of India para sa 30 milyones ka doses ang bakuna sang Covovax. Ginapaabot nga mag-abot sa pungsod ang Covovax vaccine sa third quarter sang 2021. Ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga magahalin sa US drug maker nga Novavax ang dako nga volume sang supply sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Suno kay Galvez, yara sa 30 tugtog 40 milyones ka doses ang makuha sa Pilipinas sa Novavax. Dugang pa ni Galvez, nagapadayon ang negosasyon sang gobyerno sa Pfizer para makakuha sang tubtob 40 milyones ka doses samtang 25 tubtob 30 milyones ka doses naman ang sa AstraZeneca kag tig 25 milyones doses ang sa Sinovac kag Gamaleya. Mahimo nga makaumpisa ang programa sang gobyerno batok sa COVID-19 sa unang quarter sang 2021 apang ang madamo nga supply sang bakuna mangin available na sa tunga-tunga na sang tuig. Na-identify na sang gobyerno ang kabilugan nga 4,512 ka fixed vaccination points sa pungsod nga patigayunan sang COVID-19 immunization. Sa Senate hearing angot sa vaccination plan sang gobyerno, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga pareho sa election poll sites kag sa naga-exister na nga medical centers kag rural health facilities ang pagagamiton. Duha pa ni Duque, ginalakipan sang 6 katao ang vaccination team nga ginalakipan sang doktor, nurse o kon sang midwife nga in charge sa screening kag assessment, isa ka allied professional kon volunteer for health education, doctor, nurse o kon sang midwife nga magabakuna kag duha ka health workers kon volunteers gikan sa partner agencies para sa documentation kag pagkuha sang vital signs. Ginbolgar ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ginbakal na sa mga manggaranon nga pungsod ang 80% sa supply sang bakuna. Sa Senate hearing, ginpahayag ni Galvez nga ang ini nga rason kun nga ang Pilipinas kag iban pa nga pungsod ang nagatinguha sa nagkalain-lain nga kompanya agud makakuha sang patas nga share sa bakuna sa nabilin nga 18% lamang sang global supply. Dugang pa ni Galvez nagapadayon ang negosasyon sang Pilipinas sa 7 tubtob 8 ka vaccine makers agud makabakal sang tubtob 148 milyones ka doses kag para malabot ang target nga 50 tubtob 70 milyones ka Pinoy nga mabakunahan subong nga tuig. Nagpasaka naman sang panibagong criminal complaint ang National Bureau of Investigation batok sa mga opisyal sang PhilHealth kag sang dialysis provider angot sa ginalegar irregularidad sa interim reimbursement mechanism. Lakip sa ginpasakaan sang kaso nga graft kag misappropriation sang PhilHealth funds sa Ombudsman sandayanay PhilHealth Chief Ricardo Morales, Executive Vice Presidents Arnel De Jesus kag Renato Limsiaco, Senior Vice President Israel Francis Pargas kag napulo pa ka mga opisyal sang PhilHealth. Gipasakaan man sang NBI ang manatungdan sang kaso administratibo may angot sa grave misconduct kag gross negligence. Ginmando ni PNP Chief General Devon Sinas nga usisaon ang Directorate for Investigation and Detective Management kung DIDM kung bala may lapses ang Makati City Police sa ilang investigasyon angot sa kamatayon sang flight attendant nga si Christine Dacera.
Sa press conference, ginpahayag ni Sina sa ginatagan ang DIDM sang tubtob inera 13 para magpasa sa rekomendasyon kag findings angot sa investigasyon sang local police. Pangunahan sang Criminal Investigation and Detection Group ang investigasyon sa idalom sang supervision ni NCRPO Acting Chief Police Brigadier General Vicente Danao. Sa katapusan nga bayan sa atong balita nasyonal, patay ang alkalde sang Libungan, Cotabato kang driver sa name matapos ginlutang sang kahapon nga adlaw kung kahapon sang aga sa barangay Kabayuran sa among Banwa. Nakaangkon sa malabong nga igo sa lawas si Mayor Christopher Cuan, 46 anyos, kag driver sa nga si Edwin Navarro Ihaw, 36 anyos nga mong gintunaan sa ila kamatayon. Suno sa Cotabato Police, nagbisita mga biktima sa Bulangan. Nga ginakaayo pa sa nag-abot ang 4 ka armado nga lalaki sakay sa blue nga SUV, kagin pangluthang ang duwa gamit ang mataga sa kalibre sang armas luthang. Duwa pa nakabaton sa impormasyon ng otoridad nga ginsunod sa mga suspetsado sa lakyan sa alkalde kag pag-abot sa lugar didto kag ginluthang. Samtang natukiban nga si Kuan isa sa narco list o isa sa yara sa narco list ni Presidente Rodrigo Duterte kag una nga nakaluwas sa pagpanglutang sa tong Enero 8 tuig 2019 sa sulod sang bag-o lamang gintukod nga town hall. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Tamyaw lang gali ni Noel Amar, si Parinya Boy Giolingo. Jan Altair, good morning man, kag happy birthday ko no kay Nonoy Altair. Altair guro no? Altair. Yung siya lugar, Action Boy. Si Sid Arc, sila niya kalingaw lang ang sumon makita tanak mo kay sang una radyo sa umalang amon gamit mag-aga sa mataga barangay Lalagsan sa La Castellana. Good morning. Ako din lipay makong kita ko mansura ko diyo. Una. Kalain. Rona Rihida Trava, good morning naman sa imo dira Ron. Sa kay Carol Montoya, ang akon ihada. Boy, naging kami kakitanay sinisang ihada ko. Damo naging ni siya utang sa akon. Kaya mga ihada ba yung munang regalo sa mga maninoy? Oo. So, mo nang di sa utang sa akon. Yan ni man. Phil Alonsagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning dira sa imo. Kag of course kay Ma'am Eleanor Fukuda. Sa kaya si Kate Cardones, good morning man sa imo. Ha? Alma Agravante sa Bater. Ari nagli si Ma'am Vanessa Mayo. Abi ko wala siya. Siling ni Ma'am Vanessa Mayo, Action Boy, please tell Sir Gallo to sponsor your tourist visa to visit sa dito sa Amerika. I-sponsor ko no akong tourist visa. Teka. Sir. Sige. Anyway, kung ma-sponsor ni Migo Tawan Bol Gallo ang tourist visa ko, i-sponsor ni Vanessa gurong akong eroplano.
Bongga! Oh, eh. Abi ka mga taga-Amerika, planuhin nyo na na. Planuhin nyo na ang paglakat ni Action Boy para maka-experience siya to sa Ice skating. Ice skating o po ng RG Boys. Lihog lang. Sa piyaya, guro, kagano nga dalo mo sa ila, do ikaw na lang na, guro. Dalaan ko sila piyaya ya. Masibla pag-abot, ipa-refund mo pag Piyaya kag uga. Oo, sa Cadiz. Oo, halin sa Cadiz. Di pa mo may piyaya, pa mo kag-uga. Pamakalayo na ako nito, Waklon. Meron ka na baligya mo, pero mahal-mahal. Mahal na to. So, Sir Rupert, ready na sa sponsors ng visa, and Ma'am Van sa plane ticket. Ni Action Boy Duran. Ay, okay? awa sila. Ahay. Ahay. Basta hindi na mag-comment si Ma'am. Kalain. Basta malis mo pa sabla nga malib ko anay sa sa GC, sa Energy Funds Club. Jansky Alton. Morning man. Tamyaw lang pamilya Regala Alton, Bobby Regala sa La Castellana. Oo, kag sige Dors, action na Dors sige na. Sa din na to kay din ta kay Rosalina Aureliano Espadero gali. Rosalina Aurelio. Hala hindi ko na yung makita yahaw. Bobby Munoz, good morning, happy birthday for tomorrow sa imo kuno. Sige, standby na kita na, iban ka naman ha. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Don't just Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye, Balita International, gina-pressure sa karon ni US House Speaker Nancy Pelosi si Vice President Mike Pence nga maghimo na sa aksyon agud mapahalin sa opisina sa White House si outgoing US President Donald Trump. Ini may kaangtanan sa gihapon sa natabong ang kinagamo sa US Capitol nga may kaymoan sang Republican President. Ginapaabot nga magapagwa sang resolusyon ng mamamalidha nga nagahingyo kay Pence nga gamiton na ang 25th Amendment agud ideklarar nga hindi na nagakaangay si Trump sa iya posisyon. Kung dilian ini ni Pence, mapilitan ang Democrats nga magboto agud i-impeach si Trump nga mga nagmando sa iya mga supporters nga magmarcha sa US Capitol. Sa karon wala pa singgin pagwa nga pahayag si Trump sa publiko matapos siya iban sa madamong social media platforms kalakip na ang Twitter. Ginalauman nga magabiya si Trump sa White House Enero 20 kag magabulos sa iya si US President-elect Joe Biden. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ang food chain kung Jollibee Food Corporation natala na nga magakuha pagid sang dako nga bahin sa international market sa ila plano nga magbukas ang bago nga mga stores sa North America sa sining nga tuig. Sa isa ka regulatory filing sa kahapon nga adlaw, ginkonfirma sang Jollibee Food Corporation nga nagplano ini magbukas ang 19 ka stores sa Estados Unidos kag siyam pagid sa Canada. Samtang na-target sini nga may 300 pagid ka stores sa North America sa 2024. Natapos ang Jollibee ang third quarter sang 2020 nga may net loss nga 1.58 billion pesos. Kag ini ginakabig o kun 194.5% nga pagnubo sa ila sining 1.67 billion nga net income nga na-record sa among nga period sang 2019. Ini nagdatanan sa siyam ka bulan nila sining nga net loss sa 424.4% sa diin 13.5 billion pesos ang ila sini nga na pierde kung ikumparar sa 4.1 billion pesos nga ila nga income sang 2019. Sa aton nga foreign currency exchange rate, the US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 13 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 17 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 21 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment action boy, birthday ni Catriona sa nagligad niya inadlaw bala action boy. Happy birthday, Kat. Yes, belated. Kay man action boy, bisan wala siya kuno sang birthday cake, kilig naman siya kuno sa homemade pizza ang ginhimo ni Sam. Sam lang gali, do ka o isang Sam. Sam Milby action boy. Sila na? Yes. Talaga? Si Sam ni bala pabalo sa publiko. Ato bala hindi nga sila duha ni Kat. Nag-post siya sang doga holding hands sila duha ni Kat. Kag medyo dulayo pero nakilalaan sana kita na all si Kat. my hands. Wala ka hands may ka holding hands goro. Kululbaan ko wala ka hands. Amo ginaang medyo sana good like all my ka-holding hands. Yes. Tigin celebrate yung action boy. Actually sang January 6 ang iyang birthday. Gin celebrate niya ini 27 na siya. So si Sam 27 na siya?
Si Catriona. Si Catriona. Si Sam, 36. So, amo ni Action Boy, doon nag-rent sila sa isa ka place. Doon ka simple, ang gibla ko na romantic date ang tawag sa ni Action Boy. Hindi, nag-rent sila sa isa ka place, hindi siya ka room. Hindi. May naman rustic cabin ang tawag ni Action Boy. Doon ka bongga. Sa iban actually nga lugar. Hindi dito sa Makati, sa... Hindi dito Action Boy. Kaluoy ito isang hotel na kagingalanan gidaan hindi ko magkukupar yung mga taga dito sa ano ya hindi lang ko daya sa ano na. So tiway mahimo kay part na sa investigation Action Boy. So mo na Action Boy may maghamba kaya actually isang New Year kag isang Pasko wala iya man ni nakaupo diya family of the nice la duan ni Sam. So nagambal gid mga fans inano na na katriyo naman nga duway kag gijaga kadto sa imo nga sa imo nga pamilya. Ko lang imo kay Sam ya. Oo, nagambal si Catriyo tungod sa mga quarantine bala Action Boy restrictions bala di mo nang budlayan siya okay. Kasi syempre yung pamilya bala sa Australia di ba Australia no Sa Miss Universe gali ay hindi na ya pwede Action Boy si Pia ganay pagpuli sa London dogin swab gid siya kagin quarantine sa isa ka place to so amoy na wala na lang siya guro nagpagamo-gamo sa sa restriction Action Boy pero sige lang iya man na iya live basta may pizza basta may pizza siya sa birthday kag kilig na to siya yung kilig siya uy nakala isa pa diwat walito sa sports wala sang plano ang pamunuan sang NBA nga temporaryo nga pauntat ang mga hampang bangod sa nakanselar nga hampang sa bangod sa pila ka nagpositibo sa COVID-19 nga mga staff kag players. Sunod sa liga, ginapaabot na nila ang kanselasyon sa mga hampang bangod sang nagalala na nga sitwasyon sang kaso sang deadly virus. Ginpaay sang NBA, padayon sila nga magasunod sa panugyan sa ilang mga medical experts kag health kag safety protocols. Sang nagligan nga may nadlaw, ginkanselar ang hampang sang Boston Celtics kag Miami Heat bangod sa kakulang sa mga players pagkatapos nga ma-expose ang iban sa ila sa COVID positive. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kag sa aton mga ka-action. Yes. Good morning, Good morning. Action Boy, good morning kay Vice President sa Energy Funds Club. Nga si Rayjan. Kinag-greet siya sa akon. Good morning. Rayjan Tan Villalon, good morning. Kamusta ka dira sa Manapla? Kaya affected man is Action Boy mong dito sa pagbaha. Taga sa pati Victorias man sa obra. Victorias po siya obra. John Astrologo, good morning. Thank you again sa advance greetings. Kaya sino pa gini? Happy birthday man. Itami ko lang happy birthday bala. Si Rodessa Icole, no? Dira sa Barangay Handumanan. Happy birthday. Happy birthday! Halin sa kay Angel Icole. Action Boy, ginatamyo ko man ang twins nga si Claudine kag si Clovie. So may Isabela, birthday nila subong happy birthday, twins! Santiso ila apelyido. Claudine and Clovie Santiso. Happy birthday! Yes! Nagambal siya sa akon, nga kantahan ko gid siya ko, no? Amo na ko no ila request. Nga man, pwede kantahan mo kami sa birthday. Tiyan ba kung medyo alang-alang si Action Boy ang ma-take over. Go, Action Boy! Hindi na maguya-uya bala. Karon hindi na karon makakuha ng birthday nila. Sige na, Sige. Happy birthday sa twins. Hindi ko ready. Sige. Ano gusto mga tonos ng happy birthday? Ay, tuno na lang sa happy birthday. May tuno pa na kayo. May iban pa gidya. Gusto mo ba tiyan? Happy birthday. Araan na! Okay na, Clovie and Claudine. Iyan na yung mga manug-inom yung birthday. Ako na. Sana'y malasing mo kami. Ano yan? Amo na. Happy birthday. Sana'y malasing mo kami. Happy birthday. Tapos? Happy birthday sa'yo. Tapos? Maligayang bati. Sana malasing mo kami. Sana pang birthday ang abutin mo. Away, galit ng malasing. Ay, malasing ay nano. Tingin mo lang happy birthday, abe. Ha? Happy birthday. Sige na. Gano'n kayo, haba. Happy birthday sa kapid, si Twins, Claudine and Chloe. Yes. Happy birthday to you.
Dapat ikaw ang may second voice. Ay, may second voice naman. pa na yaw? Oo, may mo antalang bala. Maglibag pa na karon. Hindi pa mo. Pero happy birthday sa ilang birthday Action sa Boy. kapid. Yes. Kag sa tanan nga may birthday subong nga adlaw. Yes. Turko Jongko, good morning birthday sa inyo. yaman? Hindi Biko birthday si Turko. Amo na nga wani siya gatigulang. Ay, dali. Wani siya birthday. Wani siya ga silver birthday mo nang wani ka sa kaedad niya. So pila lang sa Japon na sa subong? Tudumduman ko 25 pa lang ni siya Japon na sa subong. Ay, labi ko 2 pa lang gali. Pag unta lambot sa 25 na kung tata si celebrate birthday ya. Puwerte no. Ati mo nang Mayo da Action Boy. Tama. Kay ginong tatanya nati untat man niya ang paghanda ya kada tuig, no? Si Caitlin nang, good morning sa imo Caitlin. Ara si Caitlin. Ernie Earl Bailon, mayang agaman engineer Ernie Earl Bailon. Okay, sige. So sa ato na nga balita Special Action Boy, ari ang mga 5 kabagay nga pwede tahimuon matapos ang lockdown bala hopefully sini nga 2021 Action Boy no, wala na kita sang mga restrictions bala. Although may ara man pero tani bala do kahapos na lang bala ya Action Boy nga pwede ka nakalagaw sa isa ka place nga wala ka ginaswab. Since good news man nga may vaccine na gali diri sa aton, paabot pa lang. At least may na-secure na ang government naton. Sa kadundo ginasang balta nga si One Ball, migo naton One Ball ma-sponsor ng tourist visa ko. Tapos si Ma'am Vanessa ma-sponsor sa akong plane ticket. Sila nga na sa Facebook ko. Approve. Hambal ni Ma'am Vanessa. Ate. Ito. I-approve. Approve ko no. Wala lang takabalo ko anong approve. Pero balaan lang karon ko i-PM niya ka. Sige. Kalay. Well, mas lagoro na dala siya sa ay sila man lang hindi pwede kasulod din no. Naka-inject na ni siya gani ha. Naka-inject na siya. Si Sir Edwin Pineda, Black Action Boy, naka-inject naman siya. Hindi dyan si Migo na to Edwin Pineda. Sa US, si Action Boy, ba namang Sir Edwin Pineda, nalipat ko kung diin siya sa US. Basta sa US siya. Correct? Marcy Rombines Junio, good morning. Sige. Action Boy, ang 2021 gali, amo ni galing shortest year sa sining nga tuweg. Shortest year? Oo, may nakita ko na Action Boy, mga video, nalipat lang ko galing magpakita. Nga man, anong rason? Kaya basta karon lang explanation, kaya hindi ko ma-explain Action Boy actually. Kaya video to siya, ipakita ko lang karon sa imo. Kaya mas dasig ko ang lakat sa... Wala ka, pasalig ka lang permi, gapon to. Wala ko na-send ang video. Kaya kapuli ka man dayon, kag. Nga, kinanglan, arigi ko na di mag-send sa video. Yes, aragin nyo mag-remind sa akon. Ano to ka nga video, dapat nag-send ang mother ni Gan? Oo, nalipat na ko, inag-send ko to gali sa imo. Pero ari, gusto mo i-send ko subong sa imo, para hindi matati bala maano balahaw. Si to nag-send sa akon mong, si Paul C. Sige lang, kapangitaon ko lang ang Action Boy, okay lang? Ay, wala ka TikTok, hindi mo na siya makita. Ay, hindi ka siya makita. That's why, kaya rin sa TikTok, ang ako niya nga mga video, nga mga short lang bala nga infos. Sige na lang Amo na hindi ko gali makita si mo. Mapakita si mo. O sa mga katapo nato sa OTTG, dira, good morning ha. Good morning sa inyo. Ederica Fort, good morning dira sa inyo. Sige. Pagid si former president bala nung noon magubat. Ay sa naligat adlaw nakita ko siya duging guyod man tong iyang taxi. nung man. Tapos gamo na siya Action Boy sa boss. Yung panawag? Aga pa nung buhay? Kita ko na sa iya nga pa nung buhay. Nagsugat anay kami. Kita ko Rubilyo taxi. Uy, sinong ano mo na yung mo ginapitan? Teka, galakat. Alam nga naman, traffic, mga daan. Alam mo, super panakaw. Gigo kag, no? Okay lang. Okay, so, sige. Dili kita rin sa aton balita special, Action Boy. Aton balita special, amo itong hamako gina, mga 5 kabagay nga pwede himuon matapos ang lockdown karon nga 2021. Shout out anay kay RR Montua. Kaya, ara siya kuno sa iya work. Sige, good morning sa imo, RR. Action Boy, una, magbisita sa imo mga himata. Bisita ka. Kay damo bala Action Boy mga na-cancel nga mga reunion. Usually ang reunion every December, di ba? Pero sa amon, isa na sa amon, amon reunion na-cancel, dapat may reunion. Mga summer vacation man. Oo, mayroon man ibang summer vacation, pero usually gidya December na subong ang mga reunion. Kami pa ang reunion yung December, kami pa magpista to bla. Oo, tiyang mo ginagadi. Sa Karabalan. Oo, tiyang mo ginagadi to 27. Katen pa to kami bay, to pamilya man kami bay. True. Naka-bring home ka to wala? Bring home Very good. Kaya kung lang ka-bring home, i-message tas nini karon. Basta kanding ka bring home ko na dahil kang pato. Galing kang pato mo to na panos.
Duhay kaabot ang pato. Sige lang. Basta siguro ginapadako pa. So, reaction boy, amo to una, magbisita sa iyong mga family member or inyo bala, hindi mo babisitahan. Especially imo dira nga mama or papa dira. Yes. Para at least makaupdanay ka mo liwat. Kaya subong bala nga pandemya, action boy, mixed emotions. Ay, isang last year, hasta subong, do ka mixed emotion, kita sari-sari, kita nga mga emotion, ginabatsyag ta, may kalipay, kasubo, tanan-tanan na lang. Kakulba, nga matapikan sang virus. So, magpabilin kita nga, dapat safe. Stay safe. So, next action boy, magkaon sa imo paborito nga restaurant. Tanan kita ya, although kabalo Galing yung paborito kong restaurant, nagsiraman. Nagsira? Oo, nagsira. Di ba si mabukas na? Sa second favorite ko sa second nagsira favorite mo? magyapon. Nagsira magyapon? Ay, nano na lamang naman. Nagasilira, tanan yung mga paborito. Sira sila ba yung mga negosyo? Sige lang, basi magbukas malan sila liwat. So, muna magkaon ka. Kay kita tanan action boya. Although, galuto, tas aton pa rin malay. Pero meron dyan, restaurant, kaya nga doon namitan, kita na yung magkaon. Kaya doon ka namin, niblas ang dumay food, kaya kita nga, ginapangita, doon ka namin, ginibalaw sa makaon. Doon ka namin, ito sila bulalo. Oo, namin ilang kare-kare. Nanam na, wala gintipid. Dito tabla kayo namin, sila pinaksyo. Pinaksyo niya. Doon po kagi ka to restaurant, kaya may pinaksyo, mag-serve mo, unless mga karinderya. Pero restaurant, guro, doon wala, passion boy. Wala na yan. Hindi ka nakakaon restaurant yung may pinaksiw. Wala pa man, diba? So, do ka sinadaan nga pagkaon, kabudlay, gisa ka makita mo lang na sa mga karinderya. Turo-turo. Turo-turo. So, next action boy, mag-out of town. Actually, subong, bisan may pandemic, may mga ga-out of town naman, galagaw-lagaw sa DSB, sa Castellana. Duwa na subong ang pwede nga Kaladtuan action boy, kung sa nadigad, DSB lang. Subong garangkada man ang La Castellana. Yes. Kahit kung pagid, ang hinubaan, si Palay. Yes, hinubaan si Palay. Gusto ko na tayo kadtuan, gika medyo layo. Gide, do ka take time, kaya dapat action. Basta nga ka hinubaan, ang balon mo lang ko, kaya ang balon ta si Mayor Estrao. Mayor makadto da si Aksyon Dorel. Liog ta sang red carpet. Halin na dadayon niya sa boundary pa lang niya. Aran da sa boundary pa lang niya, pero tinanada nga pag-welcome sa imo. Ara pa na amigo, ta si Eric. Tinerefe. Kasi si Kagawad Melchor. Kagawad Melchor, di ka na pagbabayaan din. Pantan mo pa si Kagawad Melchor. Good morning lang kay Kagawad Melchor Rumbines, kay Mayor Estrao, si Alagad Henry pa. Ged. Uy, duwaw hamba ko, dumalagaw ako na sila. Kung makalagaw ta sa ino ba? Malagaw ta sa, Alagad Radio. Para mga lagad ta sila. Sige, go! So, next action boy, amo to mag-out of town. And then next, mag-attend sang concert. Kung may concert kang gusto mo tambungan, hindi mo ma-achieve, kasi syempre, especially sa mga may pandemic, damo na cancel nga mga concert. So, amo ng time mo, action boy. Pwede ka maka-attend. And then, next, action boy, last, pwede ka man kalantaw sang sine. Kung especially kung mahilig ka maglantaw sine. Yes, ako mahilig yung action boy, damo na, subong, no? Damo na cancel, gidya nga mga tawag ni, mga fiesta, subong, no? Ang iya sang Cadiz. Sikat-sikat, action boy, ang Cadiz, man yung fiesta. Ang iya sang Kabankalan, Sinulog Cebu, di ba? Kaya mo na cancel subong. Sige lang okay lang na. Subong nga bulan nga daan, kung gini mo Santo Niño, gini nga fiesta. Ati-atihan. Ano pa gani? Ati-atihan. Ting maskara na liga na. Sa October, pati action boy ang maskara. Subong ni, kung gini ati-atihan, gini Sinulog. Dinagsa sa Cadiz. Okay, sige Okay. Muna na at least, di ba? May idea na tayo ba kayo may vaccine na tangadaan. So, kabay ba nga, mayo na ang lakat sang ekonomiya sa Pilipinas, Nation Boy. Kagtaniway na swab test ba para makalagaw na kita. Kaya especially ikaw, mapaano ka nga daan. Di ka to gani. Kay mga visa, sponsor ni Sir Rupert. Tourist visa. Tapos yung mga plane ticket, Ma'am Van. Naway kita das. Yung accommodation na to, guro. Basi ka na kay Jelly to, ato mo lang to. Susan Jaime Allen, ato mo lang to.
Si Judy Dan. Sir Edwin Pineda. Tumanto. Damo si Judy malapitan. Dan, damo to sila. After Kung mag-side trip po Canada, tumunto si Noel. Amar. Mano ka pa? Sus, mano ka pa gaman. Gusto mo pag ito pa mapa-Kuwait, ara si mong koribida. Araman. Pwerte, no? Kaya problema niya. Maya. Sa Hong Kong, damo man to. Damo man. In Malaysia kami, kumari ko to. Ikaw na gidya? Global. Kulang na isang kabulan mo galing ang live. Kulang. Sige na. Sige, good morning, Carol Montoya, liwat. May aga sa imo. Standby. Ginag-greet naman Action Boys si Dennis Richard Tiboroma, presidente nato na. Yes. Kay kagapon daan may sala ni siya kay di ba nangatag mag? Natagan mag si Anthony kasi no. Araman sa mag tapos lain nga mag ang gisendya. Gusto siguro ilipat na siya. Gusto siguro isailo to siguro to sa. Gusto siguro may balbalo ng ulo sa amo nang imo. Gusto siguro pulpog-pulpugon sa. Sige, mag-dance. Kasi dinte ka pala. Bo, I'm ready na ako para sa Dorel the 13th. Kailangan sa Dorel the 13th. Ano ko na ng Pope. Sige Standby na kita mag-action sa Action Hotline with Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Para sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.